Sa number 10, bagis Nasapwan Patay sa baybayon sang barangay Linawon sa Cauayan, kainas ang aga. Isa kaging report patay nga bagis ang nakitaan sa mga pumuluyo kainas ang aga sa baybayon sang Cauayan. Suno kay barangay Kagawad Jose Edgar Tumarong sang Linawon, mga alas 8:30 kainas ang aga sang natalupangdan ang pilason nga bagis sa purok 2 baybay sa nga mga barangay. Ginsiling ni Tumarong nga first time makakita sa mga mangingisda kag sang mga pumuluyo sang amo nga sahi sang bagis nga ila ginapatihan mako shark. May mga bagra sa amo nga bagis suno kay Tumarong kag ginabulubanta nila nga nagabugat sang 200 kilos. Ginpakamaayo sa mga nakakita suno kay Tumarong nga hindi na mag-report sa Department of Environment and Natural Resources kay patay naman ang bagis. Base kuno madugayan pa ang pag-abot sa DNR, bangod pwede pa nila makonsumo ang karne. Suno kay Tumarong, wala man sang may naglain pa matsyag sa mga nagkaon. As of press time, wala sang otoridad nga nakapat-od sang species sa report bagis nga nasapwan.